komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa propensya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-22 na nga petsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Sa sining adlaw mga kaaksyon, maro sako gawa, do second to the last, no? Sang simana para bulan na sang Disyembre sa masunod nga mga sinimana, mga kaaksyon. Sige, sa sining adlaw magadala kami sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues, mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayon tanga Oxlanga. Ti daw normal na gid man ang giho pero amat-amat lang mga kaaksyon. Kagang iban siniti makita mo na sa mga malls, sa mga downtown area nga nagdamo-damo na gid man ang tawo nga nagguluwa sa ila sining nga mga puluyan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kalakip man sa Oriental side, kabayontang Oxlang kamo sa sining mga inuras. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Karon gali dugay-dugay may yara kitang winner sa ato sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay, no? Di na ding nagabutan tadi, sir. When diaw ang ato naman to sa piyak. Oh. Sige. Karon dugay-dugay at tingala ko bikon wala na, gali kay ara lang sa kilid, no? O sige, sa mga kaaksyon ta, kag sa mga kauturan ta dira sa Oriental side, mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Gimarasa, sa mga kaaksyon taman sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, and Antique, welcome diri sa inyo siring nga palatuntunan karon dugay-dugaya lambadahon ta mga balita gikan sa aton siring nga mga aksyon reporters. Sa kinanda nako ang inyo siring kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa atong siring pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aryo para sa mga kaaksyon tablang bakasyon, magbisita sa Mambukal Resort, online booking ginatunan sa pagbukas sang Mambukal Resort sa palabuton nga Disyembre 1. Katahom ba? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, baligyaan ay isang palupok sa Bacolod madayon sa bulan sang Disyembre pag sinapol sa mga firecrackers vendors pati gayunon subong nga simana. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, San Carlos, mag-asawahog ginpanglutang banapilason. Ay, perti sa banwasang Tubuso, lalaki nagalakat sa dalom or sa dalan, ginlutang. Agtangkag paa, pilas man sini mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, ak teacher sa lokal kag nasyonal nagademanda sang dugang sweldo kag benepisyo sa mga manunudlo. Sa bahin sang special assignment siga balita ni Aksyon Art Tayhopon Wisam or biyahe sang Wisam Express nagresume na kahapon nga adlaw kadamon sa mga pasero nagtaas suno kay Frank Carbon. Samtang sa ato sini nagapangunaman nga balita sa syudad sang Cadiz, 120,000 pesos nga balor sang kalitan gintugas ang sunugo sa among syudad. Balita na karon dugay-dugay ni Aksyon Roger Gotib, while nga balita naman sa unang distrito sang probinsya, lalaki nga may kaso ra bereho arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest. Igabalita ni Aksyon Nelson Patinio. Samtang sa balita naman nasyonal, mga senador negatibo sa RT-PCR test, swab test deliberation sang budget ipadayon subong nga adlaw. Kag COVID-19 booster shot sa mga senior citizens kag may comorbidities mahimo nga umpisahan sang subong man nga adlaw. Kag dugang nga pundo para sa depedo ginaduso sang pila ka mga senador. Kag hindi pagsunod sang COVID-19 protocol si isa ka election offense suno sa Commission on Elections. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining program by Aksyon Radio Facebook page
sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sige, kay tirahon ta na dugay-dugay mga mensahe man ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang kaya rin ang unang resultaho sa first draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes, November 22, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 15, liwat 23 and 15. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige daligid lang ha, kay pangsidingon tadi anay ho. Ang mga nag-likes, kag nag-share, kag nagpadala sa inyo sininga mga mensahe. Sa kay Larry Aram de los Reyes Ergila, no? May lang pagpamati sa kay Alex Fuentes, Rotsel Evangelista, no? May lang pag-monitor. Kay Melda Garcia Fuentes, no? Idilaos, may lang pagpamati kay Danvel Iscorpin, Jessica Kunlo, may lang pag-monitor, no? Kay Edmar Kilitar, kay Aksyon Nilson Patinyo, ara na sa gali, sige kay Lucio G.R. Sumpay, no? May lang pagpamati. Antonio Talaban Oriol, salamat kid. Kagawa Dimbong Jocampo, ara naman si Freddy Foras, no? Freddy Foras, si Martin Aliling, Arnel Po Disamparado, si Don Di Incabo, Joshua Christopher Bilas, no? Joshua Christopher Belas, kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Bibi Gregorio Yolo, dira sa DSB, Andro Mangilan Villarosa. Salamat gid, no? Danville Escorpinara naman. And sa kay Joy Labrador, may lang pag-monitora. Joy Labrador. Ana Sinoro, present naman. Ricardo Nabor, si Melda Garcia Fuentes, may lang pagpamati, no? And sino pa na din? Daligid lang. Doon din Kabora naman, no? Present naman siya si Gigi Rivard, no? May lang pagpamati Gigi Rivard and Rochelle Evangelista, kay Valencia Kinet, no? May lang pag-monitor, condolence to the family Hiron. Halin sa kay Gigi Rivard, no? Ayos. And sa kay Melda Garcia Fuentes, salamat gid. Ara naman siya. Jessica Conlo, listening from City of Talisay, Lizard Subdivision. Lizard ni. Sa Talisay, may Lizard Subdivision. Sige, may lang pagpamati Jessica Conlo, no? Sa kay Dilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, may lang pag-monitor kay Ib Smart Tadio Salcido. Ara naman siya. Thank you, gid. Si Action Rex ni Ib Smart, Daw basa-basa pag may time, no? Alex Fuentes, ara naman, dali lang Martin Aliling, E.G. Manalo, watching live from Barangay Lagran, Hala, Carlota, no? Biligorio Yolo, gatamyaw lang sa pamilya Gregorio sa Barangay Kabog. Halin sa kay Biligorio, sang DSB. Andro Manggilan, thank you gid Sir Andro. Kairos Flake, no? Dira sa Isabela. Shout out lang sa kay Georgia Gargasera. Do hindi man ni Gargasera ng apelyido. Ayo. Piyo aman ayo. Gracel Doroteo Latosa, may lang pagpamati kag sa tanan nga Aksyon Radio, especially sa Latosa family sa Barangay Estefania. Salamat gid Gracel Doroteo Latosa. Thank you gid. Sa kay Lisares Subdivision tingala kuman. Sige. Ayos.
Jessica Conlo. Jessica Conlo. Thank you, Jessica. Okay. Liris Eram, De Los Reyes Ergila, Aksyon Rex, Aslang Kotani, kung saan utong amon nga premyo sa game sang Sabado. Pasyara na, dugay-dugay, gina-process lang. Ulat-ulata lang iha, no? Dugay-dugay lang. Kay Franklin Padronia Toledo, dira sa Sitio Minnesota, Barangay Sagang, La Castellana, gatamyaw lang halin sa kay Franklin Padronia Toledo, no? Sanso Jaime Allen, may lang nga pagpamati, watching live from Houston, Texas. Sanso Jaime Allen. Thank you, good. Ayos. Siling ko gid kay Rose Plaque. Si Georgia Gargasiran. Oh. Thank you, good, Georgia Gargasiran. Ayo. Ayos, Patrick GL. Patrick GR Bidisina. Salamat, gida. Thank you, Patrick GR Bidisina. Sige, dali gid lang mga kaaksyon na standbayan ay manumbaligtad dugay-dugaya sa atong sining nga pagpangalagad. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay parang makatera kita dugay-dugay. Standby na sa mga reports sa aton sining nga mga action reporters, mga kaaksyon, no? Life Extension Coffee Mix anay, no? Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix ang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sa inyong immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga mahilig sa kape. Mag Life Extension Coffee Mix na kita, may kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 pa ikaw mga kaaksyon, no? Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita na iho ak teacher sa lokal kag nasyonal nagademanda sang dugang sweldo kag benepisyo sa mga manunudlo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex na talana nga magapatigayon sang rally protesta ang mga manunudo sa Idalom sang Alliance of Concerned Teachers Union sa opisina sang Department of Education dito sa Manila sa maabot nga Biyernes, Nobyembre 26 nga baga suportahan man sang ACT Teachers Union diri
sa syudad sang Bacolod kag probinsya, pero iniya ma-support sila paagi na sa Zoom Aksyon na Rex. Kay na sa press conference ang mga manunudlo gikan sa lokal kag sa nasyonal, ginpahayag diri ni Ruby Bernardo, ang secretary sang ACT Teacher NCR Union, nga sa sining panahon sang pandemya kag online classes sa mga manunudlo, hindi lang gali manunudlo sa Manila ang naka-experience sa financial crisis. Aksyon na Rex ni matapos nga nagpabutyag man ang mga manunudlo diri sa Bacolod kag probinsya sa ila experience on krisis sa sweldo, o kung nga krisis sa sweldo ang paghahambalan na bangod jutay na gid lamang ang ila sini nga take home pay, bangod man sa mga utang nga kinahanglanon man nila Aksyon na Rex nga bayaran man. Bangod sini bit ining sang sining ACT Teacher ang lima ka mga panawagan sa panguluhan ni Presidente Duterte. Number 1 diri Aksyon na Rex, dapat i-upgrade ang sweldo sang kapin 50,000 ka mga manunudlo sa pangpublikong eskwelahan sa whole Region 6, starting sila sa salary grade 11 nga himuon salary grade 15, or halin sa sweldo ni Action Rex nga 22,000 dapat himuon na 30,000 per month. Action Rex kamo man ang aging promisa sadto ni Presidente Duterte nga dublehon kuntani ang ila sini nga sweldo. Now ikaduha diri sa panawagan nga ihatag na sa ila ining 77 days nga bayad sa ila sining service credits. Nalakip na diri ang 25% nga premium pay nga supposed to be mabaton kuntani nila last year, galing kay subtub subong wala pa nahatag sa ila Aksyon na Rex. Ikatatlo nga mga panawagan diri nga dapat tagaan man sila sang laptop ining mga manunudlo, kag ang 1,500 pesos nga internet allowance. Kay ang nagakatabo Action Rex kunti gitagaan sila ya sang DepEd sang SIM card para sa mga manunudlo, o galing kay ang SIM card pigaw kuno communication. That is why ang mga manunudlo na pilitan man nga magpangutang para makabakal man sa ila sining nga internet connection. Kag isa pa diri Action Rex, kunti lapit na ang 2022 election, nagademanda man ang mga manunudlo nga hindi na pagbuhinan ining tax, kung hindi na pagbuhinan sang tax ang 10,000 pesos nga ila sini nga mahimo nga election service honoraria. Nga ginabuhinan para tax? Biara kuno last 2 election sunod sa ila ginbuhinan naman to sang tax. Nga no. Tita, ini nga Ila na gid lang na allowance siya. O, pila pa na sila Buhinan para kansaw. tax, pila pa ng tax nga daana. Dako pamandaan ang tax nga Ang ginabu. net pay nila mo nang buhinan. Ang suldobla nila Aksyon Alvin mo nang buhinan niya sang tax or nano man da, pero ang mga allowances siya siguro sa tion sang election do negative naman na iya. May ara man Action Rex, may ginbuhin to sa ila. Amo dati sabay nga pangabay nila nga sa sining 2022 nga eleksyon, ati dapat hindi na lang pagbuhinan sa tax ang ila sining 10,000 pesos nga election service honoraria. At ang pahayag ni Ruby Bernardo. Yung ating 5 demands, ang una po ay siyempre yung usapin po ng salary increase. Napakatagal na po itong usapin sa mga teachers. Talagang overwork, underpaid, understaffed ang mga guro. Sa gitna po ng pandemya, alam po yan ng ating mga kasamahang teachers na hindi po ito magiging matagumpay. Yung ipinagmamalaki po ng Department of Education na ang nakaraang school year ay in victory, ay dahil po yan sa sakripisyo ng mga guro, buwis buhay po yung aming ibinigay sa panahon ng pandemya. Talagang dugon pawis yung ibinigay ng mga teachers sa pagde-deliver ng edukasyon sa ating mga estudyante, no? At sa gitna po nito, no, ay nananatiling maliit yung aming sahod. Marami po, no, sa ating mga teachers na nakausap dito sa Region 6 ay katulad din po pala ng mga guro sa NCR, walang pagkakaiba yung kalagayan ng ating mga teachers na ultimo yung ATM card ay hindi mahawakan. Sa oras ng sahod, kailangan pang pumila sa mga kooperatiba, sa mga loan agency dahil nagkakanda utang. Dahil po yan sa napakaliit po talaga ng ating sahod, yung aming take-home pay cannot take us home talaga. No, dahil sa sobrang taas ng bilihin,
Dumami po yung aming abono sa panahon ng pandemya at yung ultimong disente at nakabubuhay na sahod ay hindi na ibigay ng gobyernong ito na nangako na tutuplihin. No, yung kanyang promise ay napako sa panahon ng kanyang panunungkulan. Yung pangalawa po dito ay yung usapin po ng laptop. Alam niyo po, yung mga teachers nangungutang. Yung mga teachers nang hihiram ng laptop at gadget na magagamit para lang makapagpatuloy dun sa distance learning. Marami sa amin bumili pa ng printer kasi hindi naman yan sapat sa mga schools, no? Napakarami ng aming gastos at hindi yan pinrovide ng government sa panahon ng distance learning. At ganoon din po yung usapin ng internet. Meron pong ibinigay sa amin na 349 na SIM card. Di naman magamit dahil mahina ang signal at alam naman natin yung mga teachers ay nag-set up yan ng wifi, no, sa kanilang mga bahay na dagdag gastos, hindi naman yan pin-provide, no, ng ating government. Sa usapin po ng suporta, wala po. Sa usapin po ng suporta, wala po, Aksyon Rex. Tagalog, hindi siya taga Bacolod, ne? Siya ang secretary sang NCR Union. Okay, sa NCR ni Saya Galiyan. Oo, kasi dumating pa siya naman galing nung Maynila, pumunta po dito. Siling ni Kano Orita ho, niya wala gani saka mga lokal ding nurse nga dako gastos sang sa maestra kung sa tuition basihan dugay na nga patubuan panos na panos ng problema na kuno Aksyon Alvin. Dugay na nga gina-request ang mga maestra. Okay, ang expectation nila Aksyon Rex sa panahon sa gagapagpungko bala ni Presidente kay isa man sa promesa suno sa ila. Manugtapos na gani. Manugtapos na gani. Way pa. Awan ni Aksyon na Rex, report halin sa patrol, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:17 ang aton oras, no? Standby na Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May connection sa mahigko nga kulon, no? Manubo nga immunity. Rason madamo sa ginabatyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin ang solusyon. Nasa tamang serbisyo. Kapuantang balita ni Aksyon Dale Salazar maki-update na nayo sa Baligyan. Eblas ang palupok nakaligad bisan pano may lupok-lupok ang nabatian pero hindi gid man damo sa nakaligad lang nga Disyembre subong Baligyan ay isang palupok sa Bacolod o madayon sa sining bulan sang Disyembre. Pag sinapol sa mga firecrackers vendors pati gayonon subong nga simana. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, madayon ang Linok Panay diri sa may siyudad sa Bacolod sa bulan sang Desyembre. Hini matapos kagin designate ni Bacolod Mayor Bing Lunadia sa Executive Assistant Ernesto Pineda bilang chairman sang task force ang utini sa pag-regulate Aksyon Rex ang Baligyan ay kagkundin ng mga lugar ang pwede makapalupok diri sa may Bacolod City. So according diri kay EA Pineda, subong nga si Man Aksyon Rex mag-sample siya no, sa mga firecrackers at pyrotechnics ng mga negosyante
diri sa may Bacolod City kasi sining record diri sa may syudad. Mga 73 ni Action Rex ka mga negosyante ang engaged no sa pagbaligya sang firecrackers kag pyrotechnics. Action Rex sunod every year daw nagakaibanan sila ang ining mga negosyante sang palupok. According diri kay EA Pineda, so kinahanglan pang mag-process ang special permit halin sa LGU sa Bacolod City, and after nga makakuha na sang special permit ang negosyante, kinahanglan pang aprubahan Action Rex sa ining sang PNP Regional Civil Security Unit 6 ang ila sining permit antes nga legal nga makabaligya sa may reclamation area Dalan Rizal sa may likod sang Pope John Paul the second tower. Action Rex magluwas ini si Sir Pineda may raman sang iset nga meeting upod ang Bacolod City Police Office, ang BSP Bacolod, ang CDRRMO kag permits and licensing office iban pa yung mga concerned agency. Action Rex para matalakay nila kag mabalay ang mga policies sa health protocol nga dapat ipatuman sa firecracker zone. Action Rex kaya ang sulat diri sang firecrackers and pyrotechnics vendor stations patanggol ang paglungsod December 1 to 10 kung pwede maka-start na sila sang baligyan. Action Rex sa Tugtoba December 31 2021. Alitingog Executive Assistant Ernesto Pineda. Mamitingon ko lang sila, madayon na malanggit. Ang importante nga ma-observe lang ang health protocol. Malima dayon ang baligyan ay this December? Oo. Ma-process pa lang sila. Nang i-meet ko pa sila this week. Okay. Actually, nga Lunes, galing kay hindi ko pa malabot. Asod ang meetings. Ako kabalo kong pila na bilin kay 73 na sila pero nag-adutay silang nag-adutay. Umobra ko pa ang mga communication kaya ginakontakan namon kung saan available plus ang tananawa. Oo. Gin-designate ka ni Mayor, sir, as sir? Chair or head? Designated as sa firecrackers and pyrotechnics. Sale of firecrackers and pyrotechnics. Task force man nagyapon yung task sa lain-lain nga agencies mo concerned. Action Rex na batihan si Executive Assistant Ernesto Pineda. Report halin sa City Hall. Aksyon Dale Salazar, Aksyon sa din ka man sa Pinas. Labutan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon, mapa-special assignments kita, maki-update na isang biyahe. Aksyon Art, Aksyon Brian Morden, ini may kang tanan sa sining mag-asawaho nga ginpangluthang nanong natabo man dito na San Carlos natabo. Bana pilason ini mga kaksyon pero tingasawa but kung kamusta siya no kag sa banwas ang tumuso lalaki nagalakat sa dalan ginluthang sa agtang pagagpaaho pilason man ining lalaki mga kaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex di Buenas ng ining asawa kay wala maigo kag ang pinaka puntarya gid lamang sining mga wala pa makilala nga mga suspitsado amo ang bana matapos magluthang ang matapos magluntad ang pagpangluthang dira sa may sitio Agluluod, Barangay Palampas, siyudad sang San Carlos kagabi iniho mga alas 8:30. Ining biktima Action Rex gintawag sa ngalan nga si Ember Macapobre, 35 anyos kag wala na lang gin-mention ang ngalan diri sang asawa. Pero ining duha Action Rex ay ini sa motorsiklo ang kasanay ining mag-asawa sang nagapauli sila sa ilang sinipuluyan kag may nagwa lang kalit nga tawo sa dalan nga nagapapuli sila wala nila makilala. Pagkatapos ini sila ang ginluthang sang makaisama ng kabesa gamit ang wala pa makilalaan nga armas luthang Action Rex. Ang ining biktima nakaagom sang igo sa wala nga porsyon sa iya sining amaga kag karon ginabulong dira sa San Carlos City Hospital samtang ang asawa way idi maigo Action Rex
nga karon padayon pa ang pag-imbestigar sang aton sining mga kapulisan sa motibo sa mga posible mangin na suspitsado kag ano ang madalong nga rason sining nasambit nga pagpangluthang action Rex. O galing ang aton sining nga mga COP subong naka Zoom meeting sila action Rex ko nagayo gidri ang hepe sang San Carlos nga manawag na siya karon action Rex sa dugay-dugay makatapos sila mga launa sang hapon kay sila mismo suno siya initial gamay nga palayag gina siya imbestigahan lang anay kag Zoom meeting pa siya action Rex. Ang iban mga balita dito sa Tuboso isa man ni kalalaki man ang nagalakat man sa dalan dira sa may sitio Cuare, Barangay Poblacion, Tuboso, Negros Occidental. Ang ginuthang man ni kagabi man mga alas 9:45 kag ngalan sini mo si Meljan Cuevas, 38 anyos. Ang mga suspitsado o konsuspitsado subong padayon man nga ginapangilala pa sang kapulisan action Rex based sa ilang sining report. Kag ini siya ang nakaagom gid sang pila sa agtang kag saya sining natuong paa action Rex. Ang konbiktima karon yara sa Rural Health Unit sa Tuboso pero ginpakamayo ini siya i-transfer sa Lupes District Farmer Hospital para sa dugang medical nga paghatag sang bulong sa iya action Rex. Naka-recover ang kapulisan sang 3 ka mga ebidensya sang mga empty shells. Tatlo ka mga empty shells kag isa ka deformed slug o kon liso sang hindi pa ma-explicar nga sa isang arma sa luthang action Rex. Amo man si Hepe sang Tubuso nagaayo man action Rex nga dugay-dugay na sila mapa-interview kay sako gisla sa Zoom meeting sa sini nga aga. Pagkaroon kasapon kami ara sang ginadakop sa syudad sang Talisay kining nagabaligya naman sang illegal nga droga. Pagkaroon kasapon kag iban pa nga balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Malita sa Nokpo, Aksyon Brian mo din nag-report mga aksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dali lang, Aksyon Marlon Hinovi, Aksyon Art, tayupon standby sa balita. Dire kita na iho, DTX 500 capsule. Pwede ba lang maghubi ng may dadidad na? Pwede. Aksyon Radio. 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 Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
hupon maki-update kita sa special assignments biyahe sang Wisam Expresso nag-resume na kahapon nga adlaw kadamuon sa mga pasero nagtaas suno kay Frank Carbon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon R. Tayhupon. Sa detalye sining balita, Aksyon R. Grabe mo buso ulan na ni Iniman. Gani naman nag-uub pa yan, no? Nag-uub pa. Grabe nga lang din sa mga nag-biyahe, sa mga nag-manuso Nag-init sa na lakyan. gagaina. Gulpi lang nag-ulan naman. Dala pa ko takdong ko yan para sa init. Hindi yan kay payong bitbit ko. Para sa ulan. Para sa ulan. Init yang imo yung gindala. Kay kainit man kay na sa ngaga. Pero iniyaw no, nagbubo lang sa iyambot kung diri lang ni Sato na. Kabay pa tani Aksyon Rex, kaway lang sang babaha, karon na halong yun Sa mga ka-aksyon, tabala ang good news kay hindi lang isa subong fast crop ang nagabiyahe diri sa bahin sang Metro Bacolod pa Iloilo, vice versa, kundi na dugangan pa ini sang isa pa ka kompanya, amo ini ang Wisam Express. Actually kahapon sila nagsugod alin sa Iloilo, sa hapon, no, nag-trip pa kadto diri sa Metro Bacolod, pero alas 8:10 sining aga, may isa naman kay unit si Mr. Frank Carbon na nagpadulong dito sa bahin sang Iloilo. So alas 8:10 naghalin diri, alauna 10 naman sa liwat karon sa hapon, malin sa Iloilo, pagkadto diri sa aton sa Bacolod. Bali isa lang na kayo net Aksyon Rex, pero silindri ni Mr. Frank Carbon, pasalamat siya kay wali lagi na-expect na madamo na ang magapatigayon sa pagbiyahe o pagtabok Bacolod Iloilo, kapin pagin sining paghalog na sa mga travel guidelines kay kung nagigad para lamang sa 40 hindi kiniklabot sila ang nagabiyahe. Ang iya trip kaila pa Iloilo, mga 145 Aksyon Rex ang kadamoon sa mga pasahero na nag-travel padulong sa Iloilo. Tisila, ang bulang sa Disyembre, kabay patani na may ara pagit additional na mga pasahero na mag-travel, kaya mo ini ang gina-expect may mga batunon na magkayuhan kag ang tawo may kwarta no kapin pagid base mampisa naman pangatag ang mga politiko sa Pasko sa mga butante nila. Siyempre, Mr. Frank Carbon, yung kasugid man na magdamo na halimbawa hindi na magkumutar ang iba ng mga pasero magkadtuda, ang matabo sila sa next, madugang sila sa unit, pero ina depende pa sa ila observation masunod nga simana. Yari ang parehag sa Wisam operator na si Mr. Frank Carbon. Sa vision ko kahapon, alin ko si Lilo launa Gis, kaya na nagwa ko alas 8 Gis ni si Bacolod, siya lang anay ko ka round trip. Departure ko sa Bacolod alas 8 Gis sa aga, balik ko alauna Gis sa hapon, alin sa Iloilo. Nag-test ko. Very encouraging ng volume ko kay na. Napuno ko ang ginalaw sa gobyerno nga 50%, it's around 150. Which is half of our capacity, we're able to put up, I think, 145 din ang akong first trip. That's very good, the rate of going to December. I get a feeling this is a signal nga volume will be good. Okay. When I'm now rejecting, I'll be hitting na 150, 160, 70, meaning signal. When I'll be hitting now 60 to 70% of my original capacity, it's a signal I'm already rejecting passengers, so therefore I should add one more trip. Amo na sa person sa parayag ni Mr. Frank Carbon. So nagaraon gid sila ng mga operator dua pa man lang kawaskap na kompanya diri ang nagabiyahe nga base sa uli ang iban pa ma-decide naman na magbiyahe o mag-resume sa ila sini nga biyahe. Oy, nila-remind ka lang kamo ha, para na maproteksyon ang kolon kag ang tiyanatol batok sa di magkalipata, daw kag magbasita sila opisina para likaw sa naman nga mga piki nga mga ilang nga mga staff.
Atong madulong aksyon at hupon mga kaksyon, bisan din ka man sa Pinas nabuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita naman sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Art Tayhupon balita gikan sa Special Assignments siling ni Barrio Garay dira sa Barangay Pandanon DSB. Wala iya gaulan, no? Mayong chimputo kuno sa ila. Pero sa dulid naman siling ni Rona Traba, gaulan, no? Gaulan sa Valladolid. Ay, pwede. Sige ah. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hidavia. Inimay kang tanan sa online booking blaho sa pagbukas ang Mambukal Summer Resort ginatunan karon sang probinsya. Kag ti karon nga daw mayarang pagwa ang probinsya required sa gyapon ng espas sa probinsya. Mga kaksyon diri sa syudad way na iya espas. Ti ang Bacolod nun, mapiktuhan man ni gyapon kung kapin pa nga nagagi ka sa airport, required gyapon sa espas, no? Aton hibaloon, Uya Bakson na Marlon Hidavia, gikan sa Kapitolyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sa ring balita, Aksyon Mar. Nareksyonahan ko lang ang ining natalaga pagbukas sa liwat sa publiko sang Mambukal Resort sa may barangay Minion Panwa sang Murcia. Ang pagbukas galing Aksyon Rex medyo may lain nga pagsulundan, no? Kay makabig na subong ang Mambukal bilang sanctuary for wildlife. Hindi na pwede makasulod sa rakyan, kag hindi pwede makapanutod, no? Ay kadamo da sa mga endemic species pala, mga kasapatan nga kung makahaklo gani isang aso halin sa tambutso sa lakyan nagaplagyo. Inang mga kabog? Isa na da, damo kabog na mo. Kag ang pagparutod pagid ang Aksyon Rex pagbukas December 1 way na sa salakyan niya makasulod, no? Mayara sang gin preparar mo da. Parkingan na sa maya sagwa Aksyon Rex December 1 pagkay man ang Mambukal subong may jutay naman ang Aksyon Rex nga nagka-quarantine dira. By December 1 kinalauman nga ngin zero na ang quarantine kon isolation facility dira kag matinluan sa maayo kag magbalik ang operation. Ti ang Mambukal ni Buluan sa labang ini sa mga quarantine facilities nga himo sa provincial government sa pag response man sa COVID-19. Yari sa Attorney Refrano Diaz, Angot Sri. We are working towards that. Again, this is a vaccination drive. We want to allow our vaccinated brothers and sisters nga mga Negrenses nga mag-enjoy naman sa aton nga Mambukal Resort, which is now also a sanctuary for wildlife, no? Been dedicated na siya for wildlife conservation efforts also. The bats are coming back. So, subong, lain ang aton presentation, wala na sang salakyan makasulod, wala na hindi na pwede ka panutod because it drives away our very, very important and endemic. Ari pa ang tandaan, no? Kung mo og sagwa na lang na malakat-lakat na ng tao pasulod to? Okay, hindi ka pwede makasulod sa sulod sa compound sa Mambukal ang salakyan. Dugay na nagsulik sa actually plano mo sa provincial government. Kaya dunduman ko sang nagka-press conference man ang Di paano kung dito kayo na house siya sa layo, gidjalak to na lang na? Kaya mo na plastada, siguro Aksyon Di kung may mga dalaya, abiya? At may ara sila gin preparar nga nga inang pwede sa kargahan siguro nga way sa tambutso. Gali ka? December 1 pa naman, may bila pa naman kadlaw Aksyon Rex ang preparation. Depende rin dapat may provide na silang kalargahan sang sang mga dala sang tao da. Part na sa ilang sa preparation, ining pagtutod ka Pero basta wala bayad da? Ining pagtutod kapag sugba blak Rex, no, pag sugba blak isda, apoy, kinatunan man Rex ka pasi kung dumalian man sa ulihi. Ay, gali ka?
Kaya na lang na da? Pwede nga susunod na mo. Okay. Sang before sang pandemic ya, pwede ka nakarusugba-sugba mo? Di ba, kay before sang pandemic, tumduman ko na nagka-press conference kami darasang sadto, pamuno kung chief madarasang mambukal nga si Mang Kalandoni, namuno yan nga plano. Ang time na niya ni subong Governor Bong Lacson. Ari pa kito, ang pagbukas ko madayon December 1, ang initial nga batuno ng Sunrex local tourist, ang mga bisita dara nga fully vaccinated. Fully vaccinated. Amo nang initial kay hindi man loyal Sunrex sa provincial government, igulpihon lang pagbaton sa madamo dara nga mga bisita, just like sang gina-implementar nila gihapon nga ESPAS Aksyon Rex o ESPAS. Ari, ginapapot na ngamin masingki ng issue sa provincial government kag sa lokal ang gobyerno sa surat sa Bacolod. Kundi ang Bacolod, why niya ga-require ESPAS basta fully vaccinated ka. Ang provincial government sa Negros Occidental Aksyon Rex still ginatindugan ang ila sa ding pag-implementar sa ding pag-require sa mga nagasunod sa probinsya sang ESPAS application. Sa bungaga, mayara sang explanation diri si Attorney Diaz, may mga tinaga sa Boy Andre, mga kintang mention di sa nga personalidad nga nagapalayag permay sa ring pagtula sang ESPAS. Ang balya may tinaga di sa nga misleading, nagatuga sang confusion, kag base amo ni arason kung nga ang nagadamo na subong ang mga tao sa mga malls, may mga kabataan na Aksyon Rex, kag dara sa airport, tambal ni Diaz Aksyon Rex, ang tagdumalahan sa airport na kabaluna nga kamiya nag-implementar gihapon sa ESPAS application. Daw kung mag-aral sa tagasunod sa Bacolod. Pero basta way nila mood politika ha? Tiintindihan na sa mga tao. Yan na sa mga tao daw. Nga masiling kita probinsya versus Bacolod, nga daw lain ang patakaran niya, naglain-lain sila patakaran, basta way lang lamod politika. O kaya ang Balde Diaz, Aksyon Rex, waay pa naman ginlift sang NIATF ang ESPAS nga requirement sa Negros Occidental. O kung taga Bacolod ka, nga waay ka sang ESPAS, ang provincial government willing nga mag-process ang ESPAS mo pag-abot mo nara sa Silay Airport. Muna nga Balde Diaz, hindi loyal Aksyon Rex sa provincial government nga halog-halogan, panikag gulpihon bla ang paghalog sa health kag safety protocol. Yari si Attorney Diaz, balikanta angot sa day. Passengers. It's like saying, level 2 na kami, ang bansang DOH, about 3 weeks ago. When in fact, level 4 man sila based on NIATF. So what did it cause? Confusion. People went to the malls, kids went out, below 12 years old, naglagaw na yan. Okay? So this is the same thing that they are creating, confusion. By saying that, why na kami ESPAS? Hindi nagamo naman nila ang aton ng mga pasayro. Kay, I don't know for what ends, no? But it's not helping the passengers. It's not helping our cause against controlling COVID from entering again the province of Negros Occidental. So, Capital is standing back to this decision to require all incoming passengers from Manila, whether it's for Bacolod or Yes, because it is legal, because it is safe. We are trying to protect the safety of all passengers and also of all residents of the province of Negros Occidental. Kabay lamang ina sang lawig-lawig ng explanation dari kag sapat ni Atty. Diaz may kantaran sang sadi nga isyu. Ang kaaksyon yukikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiroya din gaban-gabahin sang Pinas naputong ka sang amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang mga kaaksyon na
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Diri kita na iho, may tisi kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan mag may tisi. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan. Ayos. Sige. Kay Pepper Parsley, niya nagdala ka gani isda or karne nga sugbahon kay labas kag init ka unon. Karon hindi pwede ka sugba nga malain magsugba sa mambukal maski din ka magkadto beachman o resort may gasugba gid na ya. Ti mahal ang kabug mo. No. Magtiner ka na karon tag duha ka adlaw, maano ka da imo ya? Ay kabudlay. But kung paano na sang probinsya ta. Jerel Gadudo, may lang pagpamati, Derwin Maalat. Good afternoon man, Derwin Maalat, na? Sakay ana sinuro liya gaulan man di sa La Carlota, 3 days na. Gali ka. Sige. Dino Alik, salamat gid na sinuro, Kativer.
Jomel del Florindo, may lang nga pagpamati. Thank you, gid Jomel or Jamel di Florendo. Si Jamel, no? Thank you, gid Jamel. Raymar Biranyo Lingoste from Barangay Hagimit La Carlota, Idi Ricafort ang ato sining nga OTTJ. Salamat gid Idi Ricafort. Jocelyn, thank you gid Edward Labayen or Eduardo or Labayen Eduardo Jr. No, salamat gid. Rochelle Folincio Susana sa Barangay DSB o Barangay Pandanon DSB. Thank you gid, no? Salamat gid Rochelle Folincio Susana. Ayos sa kay Cherlin Sarnay, salamat gid Cherlin Sarnay. Thank you. Kag Donald Kabasag, no? Salamat gid Donald Kabasag. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Gabo pang ulan, no? Matag tanay pilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ako po si Jeffrey Tam. Rest back sa COVID? Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abanse ka. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bapos mo fire to my part because the year na nagsulod ko, nakadagamo ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog mo. Sa anniversary sa ARV, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidulog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita dre sa aton sa ning pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:05 ang aton oras daligid lang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Madro kita nay sa aton sa ning winner kung makasabat siya, no? Winner sang sa pamaskwa sang ERB mga ka-aksyon. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ayos! Yari na nga itong sining winner ho ka di Buenas Maniba. 32 years old. Ini siya mga ka-aksyon. Terahon ta sa. Hello, mayong hapon? Mayong hapon iha? Oh, daway sa gasulo daw. Dalig lang. Kay plastar ta siya mayo, no? Kung ara na siya sa aton sining linya, no? Nanong daw ay sa monitor daw permi ni sa message di sa aton nga kuano nga Facebook Live. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon, Aksyon Rick. Oh, mayong hapon. Sino gani nilihog? Si Rochelle Barrioga. Rochelle Barrioga, 32 anyos, taga barangay ano ka gani? Taga Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Taga Barangay Pandanon, DSB. Ayos, di ko masabat mo malang ni kaga magkalarga kita. 500 pesos ang nagahulat sa imo, Inday Rochelle Barrioga ho. Anong standard extra na mondi gani? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi na giniya mabindihan man ti ari siya natuon sa kamada na mo. Sa kamada. Listener, gini actually sa Aksyon Radio. Congratulations, Madam Rochelle Barrioga. Magkabaton ka sang 500 pesos. Sulat-tulato mo lang daihahan o masyambalta. Okay, sir. Salamat. Din sa Aksyon Radio, kan sa kay Aksyon Red. Sige, salamat. Sige, salamat. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations kay Madam Rochelle Barrioga. Listener, gini sa Aksyon Radio ka, di Buenas man sa pagkadamo sang
Galabuton di ho, iyagid ang ngalan, nagabutan. Congratulations na. Salamat gid taga DSB da. Thank you gid. Sige kadtuan ta na yung balita ni Aksyon na Eric Magbanwa gikan sa BCPO desisyon sang pamilya nga napatay sa aksidente Blas Barangay Bataho nagligad nga semana ginahulat sang traffic investigator sang Police Station 3. At ginakuan paguro gina-i-plaster pa nila siguro ang biktima no sa katapusan nga palawayan. Hibaloon tami ang report ni Aksyon na Eric Magbanwa. Sa BCPO, Aksyon Eric. Aksyon Rex. Oh yes, do ka baskog sa ulan no? Bahina na yung ulan Ang importante nga tubod Ang problema kung wala man tubod. Ayo di purma. Mabutot ang tubod pinugay, no? Ati, ara na? Kaya base ko may ara na, no? Baldo ka nami sa iyo. Ayo di purma. Hindi amo Latot ang tubod kay nagpromisa na to sa Agale? Patuburon niya ini nga semana Patuburon niya latot ang tubod, no? Kay sa lurot. Ang lahi kung wala tubod. Wala kong ginapanginas pa, Blau. Ang lahi kung wala ka tubod, inaya guro ya ka prime water na, no? Ayo di purma. Gatubod man, pero tulo lang. Tulo lang kag kuan lang hindi pa mayong tulo ya, no? Hindi pa mayong tulo ya. Tirada da may nga hapon na kay captured perya. Ba? Kay kagawa jo pre. Ayo di purma. Ga monitor gisa subong, no? Okay May nga po na. Gabas Si Toto dyan ako stara na nakaplastar na. Ara na sa? Oh yes, ara Ati, plastar mayo. Plastar mayo. Patunugan. Sound system sa babaw kahoy, Sa kay Jane Cadjao Alvarez na mayong hapon, Oo. Jane Cadjao Alvarez. Ba? May ara ka man. Naman ano? Bago na nga na Jane Kadlaw? Cadjao. Abi ko Kadlaw. Ayo di purma. Sa kay Jane Cadjao Alvarez. Ate, okay. Ato na, no? May ara ka. May ara ko? May ara ka. Ate, okay. Ayo di purma. Hindi amo. Anting sa imo palabatinan kung may ara, Uy, sara taya mo. Sa ara gagi di ta siya wala, no? Kay Nerwin Sakmaro, may lang pagpamati, Nerwin. Ara man siya. Si Pipo Persley, ara man sa, si Juan Min. Baka mo sa ila. Si Inday Rona Rida Traba. Si Jan araman. Acosta, Riman. Si Mayli Gonzaga. Salamat kay Madam Virginia San Antonio Olpenda kag Bison family ara man sila si Nikki Roslyn Bison gali sa may kalatrabaho. Kalatrabaho boy area na ni Aksyon Nixon taho. Oo, Nixon man. Nilson. Nilson pati nyo ari na ganis Nilson no. Ara na siya Nilson? Si Giovanni Mahipos no. Ara siya. Kag si Melinda Montaño. Adra sa country homes din nga country homes sa Estefania Gonzales. Sa Estefania garo na pastry garo na. Pistre. Okay, listener tanay. Giovanni Mahipos. Oo. Pistre ne. Pistre na sa Estefania na siya. Okay. Lapitan na ikaw mo da guro. Sa piyak lang na sila. Kasi may ara ka na dyan, kuha na to. Iduho lang sa akin ko. Ayo di purma. Hindi amo. Awat mo na dyan. Ayo. Ang tirada, no? Sining ni Piper Parsley, ningyalungi ang dila kay Gaulan, Aksyon Eric. Usto na. Basta mabasa, Blau. Ang lawas lang mabasa, bilog ang dila, hindi lang. Kaya hindi ta siya nakapanabor, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan, no? Laban ang panabor, budlay na kung may kapanabor, pasipasaraan ka may kupit ka, no? Ayo di purma. Hindi amo, doon kalayo, Mungkin man isa sa mga Amo sintoma. na? Isa sa mga sintoma. Na kung kulang ka sa panabor, kag wala ka na panabor, magpakonsulta ka na sa pinakamalapit nga doktor. Kaya si pakonsulta na doktor, sa imo, sigurado, COVID na. Ayo di purma. Hindi amo. Amo na dati Radax, Rex. Naglalan nga maghalong kita sa sining panahon sang pandemic. Hindi na magatag kumpiyansa. Parinuno, gali agisandulay number yaw. Wait, bago siya ka-text mo? Sa isa kada nag-text sa akon. Nga? Bago number, yagi ba siya Gani? Siniya, ma-text lang ko kay Aksyon Rex, Kaya siniya pa siya may padala ko siya da. Ayo di purma. Text siya sa bago number.
Hindi amo. Munod lang tirada, no? Pare, no? Pasari ka pa sa tumanan, abi one time, mapa-ginjit, laban ni pare Rex Cantong. Ay parang makapalupangapi kita, no? Pwede na yan. Maka-talking kita sang imo dira nga negosyo, no? Tuking-tuking. Ayo di purma. Hindi amo na ang tirada parinono, no? Birahon ta na sila kay ato na, no? Labanti na nung latest ni nga development ni sa biktima, nga napatay ito sa Station 3. Ini nga po na maiplano si Police Staff Sergeant Richard Di Maala, ang investigador sa Station Number 3 nga daw katuan niya gito personal liwat balik ang lugar to bala. Ni sa to napatay bala nga driver sa motorsiklo nga si Giovanni Padua sa may Malonsi by Bison 5 Tarisay. Kay gusto gid ibaloon ni Police Staff Sergeant Di Maala kung bala ipostro nila ang kaso o kung hindi na nila pagpailan kaso atong driver sa Toyota Fortuner nga si Reinhold Istasio. Kasi kung imo dumanto ang amay ni Reinhold Istasio nga si Rogelio Istasio ang willing gid magbayad kag maghatag financial support sa pamilya sa napatay to kay aksidente to Rex hindi mapulong kasway ngati gusto gid nga i-confirm ni Di Maala kung may ara nga settlement ka matabo kay manti may mga information nga nabaton si Di Maala nga may ara settlement ka matabo between sa pamilya Padua kag pamilya Istasio. That's why ngati gusto man nga i-confirm na ni Di Maala kung ano nga plastada para nga bisan paano ang ila sa nga crime statistic maging maayo man ang dalagan kag wala sa unsolved cases. Aksyon Rex. Yan si Police Staff Sergeant Richard Di Maala sa interview sa Aksyon Radio. Ang plano kung makadto ko karon sa piyaka party sa namatyan sa Talisay kadtong ko to kaistoryaon ko ng pamilya kung ano ila plano kung nakasitulay na sila kung wala pa kay kung ano kay prepara ko mga papilis nila sa ilang atuno mapasitol sila mo tambal nila kay explikaran ko man sila amo na yung matabo outcome sa atong kaso amo na yung matabo sa tawo dagdagan sa waran. So, ang ilang sirway kami kasarang sa kasuway. Siling ko, may pautaya kag may piskal ka mo nga, makapiyot ng inyong kaso. Bisan hindi ka mo yung magkuha sa private lawyer, kaya may abogado na ka mo nga instantly kung kamo yung kapayal kaso. Ang ila, sa ila tuno daw mapasitol gud sila. Ang driver to sa Toyota Fortuner, sir, willing ito yung magbulig sa pamilya, no? Willing to nga may gambal, willing ko nanong kinanano, ng balong sila. Galing kay way mo kung koordinate, kalaway mo lang akong ang balong ko mo ng kinanano, amon gusto ko sila yung istoryana yung personal So, balata ng resulta, sir, kung makakanto ka na to? Oo, karon sa po na tapos pa niya, bala na mamasyar ko to. Noon ang ilang status ang ilang kaso na. Aksyon si Police Staff Sergeant Richard Di Maala, ang traffic investigator sang Police Station Number 3. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eric Magbanwa, nagasiling mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, no? Life Extension Vitamin D3 anay ho para sa mga katulanan ta masuportahan gid ini mga kaaksyon, no? Especially kung marubugnaw ang tsimpo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton sining out of town mga kaaksyon, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gote ba? Mapakadis kita ini may kang tanan sa sining 120,000 pesos nga balor sang kalitan nga gintuga sang sunog sa siyudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger.
Aksyon Rex nagalambot sa 120,000 ka pesos ang damage road fire protection sining isa kabalay ka nasunog sa right sang Villa Luisa Yolanda Housing Barangay Balita. Sa data tabo ang insidente sa Taklasang Kabit sinarikdan nga Sabado ang pahayag sang Bureau of Fire Protection nga ina nga respontra na siya amo nga sunog pero pag-abot nila dito og daw na ang kalayo kang natupok na ang balay nga ginapanagyahan ni Rodelio Sabornay, 52 anyos sa edad, kag residente man sa kamong lugar. Aminado ang tagbalay nga ang ila sini nga electric fan nga i-grab daw mo ang ginhalinan sa nga kalayo. Sunod sa kay Fire Officer 1 Janel Salya, ang investigator o kunarson investigator sa Bureau of Fire Protection sa aton sini nga interview. Sa amon nga pag-imbestigar, pagka sang natapos ng gabi, pagka nagbalik kami, nagkanda kami dayon immediate investigation, si tatay, Rodelio Sabornay, siya ang tagiya ng balay. Sila man mismo ang nakapigyo kung diinggit naghalin ang sunog. Intudlo kami nila mga sa kwarto nga porto na sila mismo susulod ng balay. Pero sa payag sa Bureau of Fire Protection nga ini ang tagiya nga si Rodelio Sabornay po nag-iasawag na kamataan ng ara sa sulod apang wala man sila magkalano tungod nga pagkatapos nga nakitaan nga nagakalayo na nagagwa man sila sa ila sini nga puluyan pero hindi naman ang na inabitan nga si Mr. Sabornay nagkanko naman sa mga pila sa ukon na San Paso at first degree nagidala dire sa Cali City Emergency Clinic bagon ila pagintinghoan nga palungon ang kalayo rason nga atasando man ang pag-abot sa Bureau of Fire Protection ng mga personnel tugod man nga ulihin nila nga gintawgan kaya ang ila nga masarangan malang nila sa bayanihan na ang pagpatay sa kalayo tubtob nagdako ini. So sa karon ate ara naman ang bulig sang local government sa siyudad ng Cadiz sa sining nawadaan sa puluyan nga pamilya kag yara karon sila sa ilaman sini isa kay mata dira man sa sina nga lugar nagapahuway-huway action Rex. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon pagbalita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluwantang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Ini may kangtanan sa lalaki nga may kaso robbery arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Sa kasospitsado dire sa siyudad San Carlos sa kasong pagpangawat nadakpan sa makatapos ang kapulisan dire sa siyudad sa San Carlos sa pagpangulo ni Police Lieutenant Rodney Sarona. Ang sospitsado ang ginakilala sa kaya Marlo Sasam, 24 anyos, kaga Pumuluyo, sang Barangay Margarita Extension, Barangay 2. Base sa ginapagwa sang arrest warrant ni Honorable Judge Jose Ruiz, Judge ang Municipal Trial Court diri sa siyudad San Carlos, ang mga kapulisan ang nagsikop sa nasambit nga sospitsado. Ang nasambit nga sospitsado ang yari karon sa sulod sang karsel sa San Carlos Bureau of Jail Management and Technology. Gikan dire sa mga siyudad San Carlos City, Nelson Patinio, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, lubutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa San Carlos, Calatrava, and Toboso area. Ang iba sini pagkarunan tayo ni mga kaaksyon ito kalanga. Langit sang Chempota. Ari pa si Aksyon Arlo Ticarho on standby man siya
from Talisay, Silay, Ibimagalona, in Victorias area, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa barangay Yanihan, Carabanog, in Patigayon, sang kapulisan sa Banwa, sang Ibimagalona. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Ang mga katapo sang Ibimagalona Philippine National Police kag ang pila ka mga government agencies concerned, labi na ang Department of Interior and Local Government, Bureau of Fire Protection kag sang 605th Regional Mobile Force ang napatigayon ini sang ginatawag nga Barangay Anihan, Caraban, nga kung sa diin ang mga benepisyado sini amo ang mga least fortunate nga mga pumuluyo sa nasambit nga banwa. Suno sa report nga aton nga rabaton base man sa record sang mga kapulisan sa banwa sang Ibimagalona nga ang nasambit yang nga ginpatigayon sa mga kapulisan naton nakaangkon ang mga pumuluyo sang kapin sang 135 ka mga pumuluyo naton dira nga mga least fortunate ang nakabaton ini sang pila ka kilo nga bugas kag pila ka mga goods nagikan sa aton sini nga mga kapulisan. Not only that, banwa ang mga kapulisan nagpangatag man sang pila ka mga benepisyo nga naangkon sang mga pumuluyo sa nasambit nga lugar nga kung sa diin ang mga kabataan ang ilaman sinigin tagaan sang igkalupangod kag ang nasambit iyang hilikoton nakabaton banwa ang mga kabataan dira nga kapin sa 60 kabilog sang feeding program bilang kabahin sang National Children's Feeding nga ginapatigayon sang aton sini nga panguluhan. So direkta dire banwa sa siyudad o kung banwa sang Ibimagalona para sa palatuntunan BBB sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon, diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Arlo Tikar. Mga baguhan kag subong palang nga tirada. Makuanan tagid na, mantipila mga tuig nga uluntat sila no sa broadcast industry, si Aksyon Nelson Patinio. Dugay-dugay man no, si Arlo Tikar. Dugay-dugay man. Sige Sige, salamat gid sa inyo. Mga balita, mga kaaksyon, arianay ho magkabulig sa constipation. Manti ang constipation is a mother of all disease. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Tuni,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account kuning. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 40 nga oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Salamat kita ay kita buwas mga kaaksyon. 33 na lang kaadlawong nabilin before pa man mag Christmas Day kag 40 kaadlaw ang nabilin pa man before mag New Year's Day mga kaaksyon. Sige, salamat gid. Standby na mga kaaksyon sa This Is My Life program upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa gamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.